Sa Good Vibes, Christmas Village sang Forbes Hill sang Megaworld ang ginbuksan sa publiko. Inya pamaagi sang real estate developer sa iyang pagpasalamat sa suporta sang Bacolodnon kag Negrosanon. May report si Romeo Sobaldo. 4, 3, 2, 1! Ining senyales sa pagbukas sa Christmas Village ang Forbes Hill sa Megaworld sa publiko sa Sabado. Ginpatigayon ng lighting ceremony, kaupod ang mga homeowners, pamilya Lacson nga amo ang tag-iya sang duta, Corina Sanchez Rojas kag Mayor Ivelio Lunardia. Sunod sa Senior Assistant Vice President and Public Relations and Media Affairs Head nga si Harold Jeronimo, inang ila pamaskwa sa mga Negrosanon. Bilang isa ka negrense, bugal niya nga ipaabit ang ining regalo sa iyang mga kasimanwa. And we hope that as we celebrate the Christmas season, part of our gratitude is that, developers like us, companies like us, we are not just here to come to Bacolod just to do business, but we are here to also help generate jobs. Ang mga parol nga nagapalibot sa entrance sa high-end subdivision ang himo sa mga inmates ng BJMP. Ang entrance sa clubhouse napuno sa mga Christmas tree. Iya man ginanunsyo ang isa pagidila ka regalo sa mga Negrosanon. Magabukas ang lang sang site sa Forbes Hill sa boundaries sa Bacolod kag Talisay City ang pinakaunang nga full-scale next-gen McDonalds antes ang Paskwa. Bot silingon, contactless ang pagbayad, hindi na kinahanglan maglinya. Malapad ang alfresco area kag ang branch nga may pinakamalapad nga bike and dine facility. What is a bike and dine facility? This is the new innovation of McDonald's, that they've rolled out in Metro Manila first. And the first ever to have and the largest bike and dine facility will be here in Negros for the first time in the entire Visayas region. And Bacolod will have that first. Ano na siya? You may be asking, what's a bike and dine? For bikers, we have a table that has a ledge where you can just attach your bike and you can already eat. Dako man ang pagpasalamat sa alkalde sa Bacolod sa nadala nga development sa property giant sa Bacolod. Ang una, Sumag has been Sumag for so long. Then the east side, which we see now, the una subdivision, so and even Alangilan is bursting up with local tourists and all this. Now we can see the balance also tilting towards here, the northern part. Ginanunsyo man sa alkalde nga ang Megaworld ang nag-commit nga sila ang mag-dress up sa Bacolod City Government Center kag Public Plaza para sa sininga Paskwa.